Mga kapuso, dugang nga Engineering District Office ng DPWH igatukod sa Iloilo. Bago nga talatapan ginalantaw nga bintaha sa pagpadasig sa mga proyekto. Iniyang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Natigayon na mapirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga nag-establisara sa DPWH Iloilo 6th District Engineering Office. Ini ang magaserbisyo sa mga kabanwahanan sang Kabatuan, Kalinog, Pototan, Lambunaw, Haniway, Badyangan, Bingawan, Maasin, Cagmina sa 3rd District sang probinsya nga sa karon yara sa idalom sang 4th Engineering District sa Santa Barbara, Iloilo. Ang bago nga district office ang ginaplano nga ipahamtang sa Pototan kung mahitso na ang duta nga igadonar para diri. Lakip sa mga benepisyo nga madalas sini amo ang dugang nga trabaho bangod may mga plantilla positions nga pagabuksan kag mas madamo pa nga proyekto ang mahuman. Sa certain area nga mapadasig naton ang aton nga mga study kag ang aton nga project implementation because of the specific area nga aton nga nakafocus. Ginaabi-abi naman ini ni Governor Arthur Defensor Jr. ang panibago nga talatapan sang DPWH sa probinsya. Congratulations and thank you very much. Because we have that, para nga mas mabuhinan ang load, mas madasig ang trabaho. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.